Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Para magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga channel. Mayong adlaw naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton mga suki sa kahanginan. Ilabi na gid sa tanan nga mga nagahulat sang aton pagpadayon sang aton kasaysayan. Bulag nga nagpalangga, kasana ang ginpakita. Kami nagapasalamat gid sa aton mga bag-o nga mga subscribers. Siyempre sa mga nag-share man sang aton nga channel. Sa tanan nga mga blind massage nga nagapamati sa aton. Sa aton nga ASFM family. Thank you gid sa inyo nga pagsuporta. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama. Ang nagligad nga bahin. Nagpangaluyag na si Marco kay Carmel. Gani kung may tsansa man lang, tani, maluyagan mo man ako. No kadasig haw. Apang naghambal ang amiga ni Carmel nga si Ariela. Kung ako sa imo, ay, ano abi ko medyo maantad ka anay sa iya para masiguro mong kawalingon mo kung naluyag ka sa iya o kung best friend lang gid ang nabatyagan mo sa iya. Ano? Pero, oy, para na sa imo, day. Hasta nga nakilala niya ang isa ka lalaki nga si Carlo. Hi, miss. Hi. Ako gali si Carlo. Kuan, anong kinahanglan mo? Kagintawag man ni Ariela si Marco kagin istorya. Nakibot gid si Marco sang nahibal-an niya nga si Carmel may nobyo na kag ini wala sang iban kundi si Carlo. May nobyo na gali si Carmel? May nobyo na gali ang babae nga ginapalangga ko? Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga aton ginatig-uluhan. Bulag nga nagpalangga, kasana ang ginpakita. Dirigid lamang sa NYGC Blind Drama. Kasakit katama pa siyang kun. Ang babae nga ginahandong ko. Ang babae nga ginahigugma ko. May nobyo na. Masakit. Apang anong mahimo ko. Isa lang ako kaordinaryo nga bulag. Wala sang mahimo. Wala man ako sa ipabugal sa iya. Anong mahimo ko? Sa nagmatang, kaagaw ko sa iya. Carmel, abi mo, palangga o ginikaw. Apang, sino ako? Bulag na malipayon sa tagsa nga mabatian ng tingog mo. Nga mapakadlaw ko ikaw. Sa corny ko nga mga jokes, malipayon ako nga mabatian ka nga nagayom. Habang subong, iba nang nagauyat sa mga kamot mo. Iba nang nagapakadlaw sa imo. Kagkun malipayon ka man, ang rason sina, si Carlo ang hindi ako.
Ari na kami sa balay. Carlo, salamat gid sa pagdulong mo sa ako na. Natural lang na ya, babe. Nubya ko ikaw eh. Salamat gid. Makis ko na, bi. Carlo, kuan, may makakita sa aton. Nga mo ya kao. Nubyo mo ko, kauya mo ko, aw. Kuan, hala, si nanay, nagwa sa balay. Meg, mayong gabi si mo, Migo Hilbert. Mayang gabi si mo, amigo Marco. Naglagaw ko si imo kay ato blang ginambal ko bala si imo sa nagligad. Ang best friend ko bala nga ginpangaluyagan ko, si Carmel. Uy, kamusta to galing best friend mo, amigo Marco? Wala na siya nag-communicate sa akon. Oh, ay. Kagabi mo, abi mo kung anong pinakamasubong ang balita, Migo Hilbert. May nobyo na siya subong. Bisa nangaluyag ako sa iya. Pero wala siya galis ang pagpalangga sa akon. Kag subong, may nobyo na siya. Abi mo, amigo Marco, Ano, Meg? kung kaisa, kabudlay sa mga sighted, maluyag sa blind. Kabalo ka na sampot ko sa lingon. Sa una, nagyan ko na eh. Naluyag ko sa sighted. May mga chimpo. Nga bisan, may mga chimpo na yung natak-an sila. Basi ko natak-an na si mo, yung best friend, wala ilang napakita si mo. Pero Meg, nabatyagan ko nga. Do importante man ako sa iya. Apang sang nangaluyag ako sa iya, Meg. Dito na siya kay nag-antad sa akon. Oh. Nga nagantad siya sa imo. Ambot. Do hindi ko mahangpan ang nagakatabo subong. Nagpalayo na gid siya sa akon, Meg. Kaya wala lagi mo communication. Nag-message ako sa iya pero wala na siya nag-reply. Amo nang ginsugiran ako sang iya amiga nga si Ariela nga may nobyo na siya kuno, Meg. Tika mo sa nagaling status niya sa mga duwa? Hindi ko maintindihan, Meg. Pero para sa akon, siya gihapon ang ginapalangga ko, Meg. Pero kung ako sa imo, Amigo Marco, kung do ka budlay kayo sa sitwasyon, kalimti na lang si Caramel. Meg, Kabudlay ang mag-antos, Amigo Marco. Mag-antos sa pagigugma nga, hindi mo man malagas, kaya tungkol ang babae, wala man nagalagas sa imo. Meg, nga tungod bala kay bulag ako, wala na gid bala sang tsansa nga palanggaon ako sang tao. Kag nga hindi ka maluyag sa para sa mga bulag. Amo gani, Meg eh. Hindi ko man matudloan tagi pusoon ko nga maluyag sa pariyo naton nga bulag. Siya ang ginigugma ko, Meg. Hindi sala ang magigugma, pero tanigin pili mo man ang kalibel mo. Pabudlayan ka lang sa sighted, Amigo Marco. Sa ligi ko, pabudlayan ka lang sa mga sighted. Meg, gapati ko yan, Meg. Kung palangga kaya sang tao, wala na ginabali ang sitwasyon, Meg. O, teka, kamusta sa mga status ni Caramel? Din siya. At to sa nobyo, Meg. O, te. Huwag mo pa nakita? Harap-harapan ka na nga ginatunto sa imo best friend. Carlo, nga nagdulog kita diri. Medyo madulom na ina diri nga bahin ah. Kay balaw ka, Carmen. Gusto ko lang ipabatsyag sa imo nga Nga no? nga palangga ko gid ikaw. Hindi. Ginahalukan niya ako. Tandaan mo gid ni Carmel. I love you. Carmel? Nga gintiklod mo ako, ha? Ginapabatsyag ko lang sa imo kung ano ko ikaw kapalangga. Carlo, pasensya kay medyo nagsakit ang ulo ko eh. Ano? Ano man? Kung sa diin pa nga gusto ko ipabatsyag sa imo nga ginahigugma ko ikaw, dira pa nagsakit ang ulo mo. Ambot gani siguro sa libot-libot nato na ni Kagina. Pwede sa daso na lang. Ay, sige
Pasalamat ka lang kay palangga ko ikaw, babe. Basta sa dason, ha? Kung matuod nga palangga mo ako, ihatag sa ako ang gusto ko. Ihatag. Ay, maayo na lang. Kaya wala sa natabo. Ano abi kay nakita ko si Marco sa panumduman ko eh. Ay, ano balay nang nabatyagan ko man? Si Carlo gid balang ginahigugma ko. O kon si Marco. Ay, hindi naman ko ni katulog karon mo. Hindi naman ko ni katulog. Wala siya rin nag-explicar sa imo. Kung nga, nagnobyo siya. Oh, Ito hindi ako makapatimig. Best friend kami, pero bisan sa pag-abyanay na lang namon, kimbaylon niya ako sa iban, Meg. Kilala mo lalaki? Si Carlo ko nung ngalan, Meg. Si Carlo? Nga, kilala mo, Meg? Si Carlo do ka pamilyar? Do nabatian ko na sa una pero nalipat lang ko diin. Wala ako sa labot kung sino man ang Carlo ngayon na, Meg. Ang ako lang niya, si Carmel lang yung ginahigugma ko. Siya lang ganyan, Meg. Kon kamo gina, Migo Marco. Hulat ang panahon, di pagpatya ang kugalingon mo sa pagsalig sa mga butanga, hindi mo masaligan. Ay, ang buhat Do ka kapoy, nasang lagaw-lagaw. May pa siguro. Mamahawa na kita, girl. Amo matuod, gira ho. Sa tabok balang restaurant daw. Wow, kanami na kuno sa ilang mga pagkaon eh. Oh, matuod. Day! Girl! Natawa ba ho? Hindi. Si Carlo na. Oo, nakablubayo ka. Day! May upod siya nga babae. Hala, Hindi. Hala, nag-aagbayanay sila ho. basi pa kaisa niya lang ina. Pakaisa, do kalapit gid sa ilayahaw. Hindi. Girl, ginhalok ka niyang babae. Oh, matuod. Ambot silingon. Ginainto na ako ni Carlo. Ay, hambala pa. Ay, hala, kapilagid ho. Ay, abaw, mayo lang kay wala nila kita makita. Ay, abaw, animal gid ang Carlo nga ina. Siling ko gid daw, hindi gid siya masaligan. Siling ko gid. Naday, hambal ko sa imo eh. Hindi ka magsalig sa mga lalaki. Ay, ang buhat na lang si imo Hindi ba lang hambal ko sa imo? Girl, papauli na lang kita. Ay, oo, day. Pabayi ang Carlo ngay na. Pabayi siya. Oy, Carmel! Maayo ka nag-abot ka na? Masuludan na ako sa kwarto ko, ha? Ha? Nga man. Hindi bala, malagaw pa ka mo ni girl? Kuhan, masuludan na ako sa kwarto. Hoy, Carmel! Hoy, ano ba lang problema sang bata nga to, ha? Ano ba lang problema niya sa tuman? Nga daw kalain sa itsura, ya? Oh, kanami gid kay Erika. Nakachamba gid ako sa babae nga to. Nami kay game na game siya. Bisan sa damo tao do, do hindi maghalin sa akon. Amo gid man akong gwapo kay. Si Carmel. Ay. Daw lain gid ang hulag sang babae nga to. Kahinhin?
Da pamatyaga niya bala, do birhin pa siya. Birhin pa siya, ihan? Nga nagalain siya. Do pamatyagan ko, do nataha pa siya sa akon, nga nubyo niya ako. Ay, Carmel, damo ko isang babae nga pwede ibulo sa imo. Damo ko isang babae nga pwede ikama. Ikaw lang? Kung nga nagalain si Carmel, siguro tungod sa animal niya nga, best friend nga to, nangaluyag pa sa iya. Ay, ambisyoso man nga klase bulag. Duatob lang may ikasaranggit. May pa siguro kaduan kong bulag nga to ay, kag patilawon. Agud bala nga hindi na maghali ka palapit-lapit kay Carmel. Sa bagay, kung makuha ko na gid man ang babae nga ini, sorry ka na lang, Carmel. Pero kinahanglan, paantaron ko anay ang ambisyoso nga bulag nga to. Gininto mo lang gali ako, Carlo. Habi ko, ako lang babae sa kabuhi mo. Gali kay may iban ka pagin nga nobya luwa sa akon. Tapos si Marco, ginsikway ko pa tungod sa imo. Nagpakabuang ako tungod sa pagpati ko. Nga wala ako sa luyag kay Marco. Nagpalayo ako sa iya. Habang sa wala na siya, ginapangita ko siya. Ang banding namon niya duwa, ang amon niya pag-updanay. Bahala na kung making siya sa akon. Mapalapit ako sa iya. Temprano pa man, katuan ko siya sa ila balay. Malakat ako kay Marco kag magpangayon sa pasensya. Ay, salamat. Bisan paano, medyo damo-damo subong mga customer namon. Damo gidabis ang kapoy ang lawas eh. Basta nga daan nga stress ka, kinanglan gid nga magpamasahe ka. Ay, kabay pa nga amulan ni Permi. Bah, hindi. May motor nga nagdulog sa kilid ko. Ay, Bah, Nong, mayong gabi eh. di ka magkanto to. Kuanong, pauli na sa amon ah. Halin ko abi sa amon nga massage clinic. Dira sa mall ho? Oo, Nong. Ay, may istorya tabla nay. Ha? Sino ka nung ngaw? Ako galing si Carlo ah. Ako galing ang nobyo ni Carmel. Ha? Oo. Nobyo ako sang best friend mo. Ang ginpangaluyagan mo bala nga best friend mo aw. Kuan, palangga ko gidabi si Carmel. Hindi na napaghandom mga pa. Hindi na maghandom bala sang sobra. Ngita ka bala to sang kalibel mo. Na ano man. Budlay bala sa aton kay bulag na ta, maambisyon pa ta sang sobra. Wala man naguro sang malain nung kung naghandom kita. Wala man tuod sa malain nga naghandom ka. Pero ti, lantawon man balang sitwasyon mo. Hindi ka gani kakita. Bisan gani guro sinilas mo, gani guro si paon ko na, hindi ka nakatultol eh. Hindi ka man maghambal sa amo sina Anong. Kaya bisan paano, bisan hindi kami makakita, pero nagapaninguha man kami. Oo, gapaninguha ka mo. Pero ti, di hindi kutob masarangan nyo haw. To, tandaan mo, bulag ka lang niya. To, madamo kuya sang mahimo, nga hindi mo mahimo. Hindi kaya kakita. Ako ya to, damo kuya sang pwede maubra, nga mapahalipay ko si Carmel. Pero Nong,
gusto ko gid nga pamatud-an si imo nga bisan amula ako sini, kaya ko nga mahatagan sang kalipay si Carmel. Ito, hindi ka maghambal sa amo sina. Wala kaya sa mahimo. Bulag ka lang to. Ibutang mo na sa pinsar mo. Bulag ka Ano lang. po silingon si ni Carlo? Carmel? Abi mo, wala ko nabatian ang tanan niya pag-insulto mo kay Marco. Carmel? Ay, Bes, Kwan. ari ka? Ginaistorya ko lang best friend mo. Ang gusto ko, abi nga, mangin best friend ko man siya. Hindi ka naman pa kuno-kuno pa, Carlo. Kaya matuod, nabatian ko ang tanan niya ginhimo mo. Ang tanan niya pag-insulto mo kay Marco. Babe, mapatag ako sa imo. Hindi ako pagtawag nga, babe. Abi mo, wala akong makaibalo. Ha? Makaibalo sa ano? Nga may nobya ka pagidluwa sa akon. Ano? Babe, nagapataka ka lang ah. Nakita ko ikaw. Nakita ka naman sa friend ko. Nga may kaupod niya babae. Kwan, pakaisa ko lang ato, babe. Baka isa, ginahalukan sa bibig. Ha? Gininto mo lang galing best friend ko. Hoy, nugay ka gani sa lot ni sa ako niya bulaga. Ote, nagwagi ng kamaturan. Pasensya ako, babe. Kwan, nadala lang ako sa emosyon ko. Hindi ko hungod ngayang bala to. Kung ano man ang nabatian mo sa amo ni Marco, Kwan, ginajoke ko lang siya. Magpalayo ka sa hakon. Kay sugod subong. Wala ka na sang Carmel nga nobya. Ano? Break na kita. Kwan, babe, mapatag ako sa imo. Maayo lang kay nadiskubrihan mong ang katuntuhan sa lalaki nga to, Carmel. Patawaran ako, Marco. Bes, Kung nangin mahina ako, kag nagpalayo ako sa imo. Pasensya gid ako. Apang ginapangita ko ang pag-ugdanay nato niya duha. Sorry, gid. hindi ka na maghibi pa. Wala to sang kaso sa akon. Naintindihan ko ato. Sino ginabi ako? Ordinaryo lang ako nga bulag na nagpalangga sa imo. Hindi ka maghambal sina, Marco. Carmel, Ano? pwede ba lang nga ibalik tang nakaligad? Ha? Gusto ko nga mabalik bisan ang mag-best friend na lang naton. Ang matuod, Marco. Hindi na ako gusto nga mangin best friend mo. Ano? Oo. Nga. Akig kagid bala tungod naghambal ako nga palangga ko ikaw? Naakig ka bala sa akon tungod nangaluyag ako sa imo? Hindi. Kundi nga, hindi na ako gusto nga mangin best friend ka. Tungod, ginasabat ko na ikaw. Ha? Ikaw kilang ang hinahigugma ko. Ikaw ang kalipay kapag laong sa kadaadlaw ang ginahandog. Matuod? Matuod ang ginhambal mo, Carmel? Matuod ang ginhambal mo nga ginasabat mo na ako? Yes! Uy, hindi ka magsinggit. Hala, nagtulog ang mga tao diri sa ato, no? Mga amigo, mga amiga, Ay, ano? girlfriend ko na si Carmel. Ang best friend ko, girlfriend ko na. Ay, ginsugira na ako ni Carmel. Marco. Matuod ka, tita? Oo. Gininto lang siya gali isang lalaki nga to. Ay, abaw, ginsalig ko man ang anak ko sa iya kung magsugat siya di. Gali kay intuon niya lang ang bata ko. Baw. Abi mo, tita, masakit man sa ako ng natabo. Nga hindi akong ginpili niya pero mas nasakitan ako nga may balaan nga
gininto lang siya gali sang lalaki nga to. Ay, pero kay balo na ako. Nga nobya mo na ang anak ko. Ano tita? Nga, ginsugid niya gid gali sa imo? Ay, why niya sa ginalikom ang anak ko sa akon, kagay papa niya. Pabor man kami sa imo Wala sa problema. Kay bisan hindi kaya makakita, pero ginapakita mo ya sa anak namon ang pagpalangga. Oo tita, palangga ko gid ang anak ninyo. O, kita mo? Bisan amo sining sitwasyon mo, nagkadto ka gid diri sa balay para magpamasyar sa anak ko. Oo tita, lapitanay laman ng balay ta Amo matuod. Pero Marco, hulaton mo lang nga makatapos si Carmel ha. Kay gusto ko nga makatapos gid siya sa pag-eskwela. Oo tita, gusto niya nga buligan niyang iyang mga utod kung makatapos na siya. Oo. Updan ko siya sa iya mga handom. Ang akon lang, nagapasalamat gid ako nga sa piyak sa akon sitwasyon, nga isa ako ka-blind, ginbato ninyo ako. Ginbato ninyo ako nga mangin boyfriend sang inyo anak. Ay, oo Kay bisan hindi kaya makakita, pero makita ko yang imo pagpaninguha. Salamat gid tita. Kagabi mo, malipayon gid ako nga ikaw ang nangin boyfriend sang anak ko. Ha? Nga man tita. Kay sugod lang sang nagaugdanay ka mo nga duha, sang mag-best friend pabla ka mo. Tita? Naobserbahan ko gid nga permi na siya nagasimba. Gusto niya nga magkadto permi sa simbahan. Gusto ko gid siya nga dalon sa simbahan tita. Tungod wala na kita sang iban pa nga masaligan. Kundi ang aton gid lang Dios nga makagagahom. Ay, matuod ina Marco. Kanami gid man magpangabuhi nga upod ang Ginoo. Ang hambal niya gani sa akon, nga maupod ko no kamo sa amon. Ay, oo. Maupod kami ni Papa niya sa inyo. Masimba kita. Magpasalamat. Magpangamuyo, tita. Amo matuod. Marco, ari gali ka mo diri? Ikaw na lang ginahulat diri, day. Doy! Girl! Ay, Ariela. Oy, do ka malipayon subong sa aton, haw? Kay balo ka naman. Malipayon ako tungod nga. Nga ano, girl? Kami na ni Marco. Ay, matuod! Ay, hala! Insakto, gid magaling bana-bana ko. Nga mangin ka mo, gid. Oo, girl. Salamat, ha? Ha? Salamat sa ano? Salamat kay ginambalan mo akong mag-antad kay Marco. Sa sina, may balaan ko nga, mas palangga ko siya gali sa kay Carlo. Ay, pasensya man ako, girl, ha? Kay tungod sa nahimo ko, nasakit kong balatyago ninyo nga duwa. Tapos, jutayan ka pa matuntuan sa Carlo nga to. Ay, ambot na lamang, scammer gidyang tao nga to. Girl, okay lang. Nalipay gani ako sa natabo Subong, nakaibalo na ako. Bisan hindi makakita si Marco, siya galing ginahigugma ko. Ay, oo. Nakita ko, abi, kung ano kaniya kapalangga. Abi mo, girl. Kis ama, kitaan ko na siya nga nagapungko sa guwa sa ilabalay. Dumatulo ang luha. Ay, wala siya kay Balong, ginalantaw ko siya. Kagak ko ang nasakitan, girl. Ay, ambot, hambal ko gani. Ano, girl? Tani ako na lang, Markong, piliyon mo. Ay, ala. Joke, kagibula, Ariela. Ay, natural na iya. Gusto ko man niya, pakadlahon ka. Ay, do ka seryoso, abi, sa imo Basta, girl. Ako, makambal gid nga. Si Marco nga hindi makakita. Pero kasanag ang iya nga ginpakita. Ha? Nga, girl. Kay tungod, maayo siya nga tao. Kag-abi mo, ang pinakanamin niya nga gintudlo sa akon, ano? Ano, girl? Nga magsimba gid. Kag magpangamuyo. Ay, husto. Husto, gidi na, girl. Abi mo, Marco? Nanamian gid ko bala sa inyo nga mga blind. Ha?
Tigna. Tungod, kamo, luwas kamo yan sa sala. Uy, nga nagkadlaw ka, haw. Carmel, hindi ba siya ng sitwasyon sa isa ka tao nga hindi siya makasala? Bulag ka man kag sa hindi, makasala ka gid tungod tao ka lang. Kagabi mo, Ano? pareho lang kami sa inyo. May mga mabuot nga mga bulag, may mga mabuot man nga makakita. May mga dungol nga mga bulag, may mga dungol man nga makakita. Mata lang nadula sa amon. Pareho lang gid kami sa inyo. Tuod? Oo. May mga bulag nga maalam, mabinuligon. Kag nakita ko nga, may respeto gid kamo nga mga blind. Oo, kalabanan sa amon amo na. Pero may mga blind man nga hindi ka makasalig. May mga bulag man gani nga manuginto eh. Tuod ka? May ara. Pero hindi tanan. Mas damo gyapon ang mga mabuot nga bulag. Pariyo ko. Weh! Tikalon? Na, damo man nga mga bulag nga amo sina. Tikalon? Oo. Pero sa nasiling ko na hindi tanan. Ikaw bala, kadamo din mo sa nabalaan. Gusto mo makanta ta? Sige, makanta kita nga duha. Ayos ah. Ikaw gid lang ang ginahigugma ko. Ikaw ang kalipay kag paglaom sa kada adlaw nga ginahandog. Ikaw gid lang ang ginahigugma ko. Ikaw ang kalipay kag paglaom sa kada adlaw ang ginahandog. Kung malambot pa sa katubtuban, ining kabuhi ko ang ginapitik sang naging pusoon. Ikaw gid lang, ikaw gid lang. Congratulations! Congratulations! Marco, salamat gid ah. Salamat sa paghulat mo sa akon. Bisan ano pa kadugay, handa ako magulat sa imo, Carmel. Tuod ginigugma ako gid ikaw. Abi mo, malipayon gid ako katama. Nga nakatapos ako tapos ari ka sa tupad ko. Balipayan man ako para sa imo, Carmel. Matuman mo na ang mga handom mo. Mabuligan mo na ang mga utod mo. Kag-upod kita. Mabuligay kita. Salamat, Marco. Bisan hindi ka makakita. Puro kasanag yung imo yung pakita. Tungod ikaw, ang naghatag sa matuttuod na pagpalangga. Salamat. I love you, Carmel. I love you too, Marco. Ay, abaw! Kaswerte sang anak ko ba? May mapinalanggaon nga nobyo. Ay, maswerte man ang anak ko kay may mapinalanggaon nga nobya. Ano pa kinahula ta? Makapauli na kita sa balay. Kay may gamay kita dito nga selebrasyon. Kaya mo matuod pre. Para sa aton mga anak ha. Maselebrar ta. Ay, te, saan o ka mo mamalayi sa balay? Ikaw gid lang ang ginhatag sa mga kapinuunan. Sa akong dalapuhanon, ikaw ang katumanan. Sa akong kabuhi. I love you, Carmel. I love you too, Marco. Ikaw gid lang ang ginahigugma ko.
manami ang pag-updanay ni Marco kag Carmel. Sa piyak sa mga pagtilaw sa ila kabuhi, ginpadayon nila ang pagpakigbato sang ila matudtuod nga paghigugmaanay. Bisan indi makakita si Marco, apang ginpamatud-an niya nga indi upang ang iya pagkabulag, agud niya mapamatud-an niya ang matudtuod nga paghigugma. Ginpamatud-an man ni Carmel kung paano niya ipakigbato si Marco sa piyak sang ihambal sang iban nga tao sa ila nga paghigugmaanay. Pabor man ang pamilya tungod nakita nila nga mapinalanggaon man si Marco. Kag nakita man sang pamilya ni Marco nga maayo nga babayi kag mabuot man si Carmel. Kabay nga ini nga drama nakahatag man sa inyo sang inspirasyon kag nakalingaw man sa inyo. Madamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagsuporta kag pagpamati sa drama Bulag nga Nagpalangga. Kasanan ang ginpakita. Ginsulat kag sa idalom sang direksyon ni Emilio D. Magbanwa. Soundman and audio editor Romel T. Pineda. Kaupod na lamang sa ASFM Family. Ini ang NYGC Blind Drama, ang nagapalangga sa imo.